Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, pitsa 2 na bulan sa Hulyo tuig 2020. Anano ang mga balita ka mga isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Pagkatapos nga daw wala pagid sang tambal ang COVID-19 dire sa pungsod Pilipinas kag bilog nga kalibutan, ang datos nga gin-release sang Department of Foreign Affairs nagapakita nga ang kumpirmado nga kaso nga gin-report sa Amerika, Asia, kag subuman sa Europa nagdangat na sa mga 8,506. Ini mga Pinoy lalabot ang mga pumuluyo sa amo nga pungsod. Pinoy lang ini. Ang inigo 8,506. Pagkatapos kahapon may bagong report, 32 naman ang inigo. Ang 8,506 nga kaso, ang Department of Foreign Affairs kahapon nagsining nga 2,821 nagapaidalom gihapon sa pagbulong kag pagpanilag kon bala mangin positibo o kon mangin negatibo nga pwede na makagwa sa mga hospital. Samtang mga 5,131 ang naka-recover ng kaluyan, naka-recover sa COVID-19, apang ang report nagapakita nga ang napatay total 554 na. Pero sa iban nga kapusuran, linibo-libo na ang mga nagkalamatay. Kaysa bilog nga kalibutan, mga 10 milyones ka individual ang inigo sang coronavirus. Nga halin ini sa pungsod China. Kabalo kabo kon pila na ang mga nagkalamatay sa bilog nga kalibutan, malapit ka 500,000. Puwerte na ang mga nagkalamatay. Grabe ang igo sang COVID-19. O galing kay Manti. Ang kalamatay ito ya puwerte. Balo ka may jutay mga pagkabuhalon ang pila naton ka mga utod sa iban nga kalibutan. Hindi magpati mo. Puwerte man ang bugal. Grabe. Nyay. Nga pasuksukon mo kami face mask yaman. Ay, nga patuman sa amon ang physical distancing man. Ginatapak niyong amon kinamatarong bilang tao. Te ano mo na, amon na yung panindugan nila, ang bugal bla. Hindi sila gusto nga ang hilabtan yung amon niya nga personalidad. Te kundi gakapugday lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini.
pagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:44 na para sa kumpleto nga management sa inyo liver detox mag DTX 500. Nga aman, nagatinlo ini sang atong dugo kag atay. May mga panakot siya, phytochemical, antioxidant. Kag subong nga panahon, kinala mabakod ang lawas, mabakod ang organ. Agod nga kung ano man nga pamalatian kagaw nga may mo maglikop diri sa aton, hindi dali nga makasulod sa aton lawas. Kung mabakod kita, mabakod ang mga organ, wala balatian. Amo ini, ang DTX 500. Nagasilig ini sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Kung mataas ang imo kolesterol, mataas ang blood sugar, bagod sa diabetes, kinahanglan mo na ang DTX 500. Hindi magkalipat, imo abatasan, mag-DTX 500 kita adlaw-adlaw. Ang DTX 500, mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:45. Ang mga masyado kapalangga gid ni Presidente Rodrigo Duterte, ang soldado kag kapulisan karon may problema. Mangod sining pagkapatay sa 4 ka opisyal sang militar. Kung pamatian ta kahapon, ang report sa Malacañang daw medyo subo gigayo ang pamatyag sang presidente. Amo gani kahapon, kinmanduan niya si Interior Secretary Eduardo Anyo
nyabi patawag ng kapulisan nga ginangot sa among krimen. Kay ang report subong, ang report niya sang mataas nga opisyal sang militar, sila niya ang natabo ya murder, hindi ini encounter. Kagkahapon, na mauluatag ang palayag sang spokesman sang PNP, Brigadier General Bernard Banak. Kag para sa akon, husto ang pananawan sang spokesman sang PNP. Nga aman, pagkatapos ginpamatay ang 4 ka militar, nagbiya sa isina ang kapulisan nga para kay Banak niya intani hindi na pwede. Kabalo naman ang tanan nga may ara pagsulundan ang kapulisan. Kung matabo ini ang nasambit nga krimen o anuman nga krimen nga magluntad, dapat ang kapulisan hindi magbiya sa among isina sang krimen. Mintras tanto, hindi kaabot ang suko. Hulaton gid ang pag-abot sang scene of the crime operatives. Ang suko, bisan diri sa aton sa ordinaryo lang nga mga kaso, may matumba abe, hindi na pagtadugon, bantayan na sa kapulisan, hulaton tubtubag abot ang suko. Dito ya, binayaan sa kapulisan. So may mga pagpangduha-duha na, nga wala sang mis-encounter nga natabo, nga aman. Sa pag-imbestigar, ang 4 yato ka opisyal sa militar, wala gid nakapalupok. Kay kon mis-encounter, kung tani nagbayluhan na ilutang, wala ya kapalupok. Pinanglutang lang ya. Nagkalatumba lang ini mga militar. So, ini nga natabo, ginkasubo gid ni Presidente Rodrigo Duterte. Dapat mas temprano, inyo ini taga-anig talupangod, hindi ini maayo. Kaya nagagwa ya nga daw, wala gid ya encounter mo. Wala gid ya mis-encounter, hungod nga ginpatay suno sa aligasyon. Pero, wala kita nagapasiuna, wala ton tanay ang investigasyon sa National Bureau of Investigation. Iniya base kahapon sa mga ginpalayag sa mataas ka opisyal sa militar kag spokesman sang Philippine National Police. Lantaon ta kung ano ang matabo sini. Pagkatapos magatubang ini katapos sa kapulisan kay Presidente Rodrigo Duterte. Action Radio Philippine Standard Time Lasais 49. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng sikmura ay dahil sa asin na pinuproduce. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Nag-monitor kita kahapon sa reklamo sang Bangga Tutong bala Barangay Pilisa. 3 kadlaw kuno wala sila tubig. Sa iban nga lugar, yung mga Villamonte kag iban nga lugar daw, may tubig siya pero kinalan pulawan mo gid siya kung gabi hindi kani kaagahon. Ari ang kapon nga monitor ako, siling sang basiwa, nya gasalig lang sila mo. Sa Sinico, kung mag-brown out ang Sinico, wala tubig. Kay may ruya kuno sa ila pumping station, nagasalig sila sa supply sang Sinico. Ti kung saligan tang Sinico, disgrasya gigita. Kay ang Sinico ya, tiyot dako nga ulan, ni brown out ya. Ti kung masige brown out, sige man antos na wala tubig. Amo ning kuan nag-upod gyud ang duwano. Inang ginareklamo sa mga konsumidor, duwagid Sinico kag basiwa. Tiareo, kinako sa basiwa nga kon brown out, wala man tubig. Ti may tali kon maayo bla ang pagpalakat sang Sinico. Ang tawab bla ng jutay lang nga dulagoob kag kilat, jutay ng ulan, brown out to niya dayon. Hindi man tsidiyan ang serbisyo sang Sinico. Ti kung maghagad bisyong Sinico, nga wala sang kuryente, sigin man bisyo sa basiwa, wala tubig. Dako ilang problema sa mga konsumidor. Kung suktanay, dasig, hindi ka mayo magbayad, utdan ka, serbisyo lawlaw, hindi maintindihan ano ini nagkakatabo. Kinalan may mga ari kung tani ini, sang mga paagi ang basiwa,
Nga bisan may wala kuryente, bakal sa dagko na nga mga generator kag iban pa para sa konsumidor sa tubig, gaantos na daan sa serbisyo. Gapulaw bugtaw na. Hindi man maayo ang tubig nga nakatubod kay di man mapuslan. Panghugas lang kag ipaligo abi. Isa kung paligo na kulbaan ka pa bas igko. Tiya mo ni nagakatabo, kabudlay gid sang serbisyo. Ang sutanay, ang siniko man niya, brown out diri, brown out dito, gadulubling sukot, hindi maintindihan, puti kataas sang suktanay. Hindi maintindihan kundi laging takos na. Ang pagsukot amo na silingko, kung ang Manila nagreklamo na kag ang ginpadlaman na, ang Meralco, wala rason nga kita tanan, hindi magpadala sulat dito, kag magtawag kay Presidente Rodrigo Duterte nga nagaantos na kita. May COVID-19 na, ginakastigo pa kita sang hindi maagwanta nga saka sang siniko. Dugangan pa sa pagpaugtas sang basiwa nga may mga lugar nga 3 kadlaw wala tubig. Ang baho mo to do batad na kundi kagpaligo. Por Dios, por santo. May ara man ta basiwa, may ara man ta siniko, pero ang pubuluyo, ate, antos lang, wala ka mahimo mo. Kung hindi ka mabayal, utdala ka. Amo na bla, nagkakatabo. Pero ang ila serbisyo, sus Maria Jose, daw hindi na maintindihan. Tiantos lang kita, tubtob sa no. Wala kita mahimos na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Aksyon Radyo Bacolod Saludo. Gimpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon
Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 1. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magad duloong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,